Pilason si Marlon Del Moro, 38 anyos matapos nabungguan sang salakyan sa barangay Cagay, Roa City, Capiz. Gilayon man nga nagresponde ang Capiz Emergency Response Team kag ginbuligan nga madala sa ospital ang biktima. Sa inisyal nga investigasyon sang Roa City PNP nagatabok sa dalan si Del Moro sa ginali nabungguan sang salakyan nga ginamaneho ni Freddy Gallardo sang Lawaan, Roa City. Nagakulob kag naglaptang dugo sa dalan sang masapwan ang 64 anyos nga tigulang nga wala na sang kabuhi sa sitio Layon, Bukari, Leon, Iloilo. Ginkilalang biktima kay Antonio Calamba sang Cagay, Leon. Sa investigasyon sang Leon Police nagalakat sa dalan ang tigulang sang gintiro patay sang wala pa makilala nga suspect. Pati ang motibo sang insidente ginapadalman pa sang otoridad. 50 ka mga kabataan kadamaan mga estudyante ang ginrescue sang kapulisan kaupod ang team sang LGU Kalibo sa mga computer shop kainas sang aga. Ini kabahin sa hugot nga pagpatuman sa ordinansa nga ginadumilian ang mga minor de edad, ilabi na mga estudyante nga magpadulong sa computer shop sa oras ng klase. Ginpatawag ang ginikanan sa mga kabataan kag ginpamulta ang mga tag-iya sang kompyuteran nga nakalapas sang ordinansa. Ginlamon sang kalayong puluyan ni Pedro Pamarato sa barangay Kasay, Anini, Antique. Kapin isa ka oras antes na palong ang kalayo nga naglabo sa 300,000 pesos ang ginbilin nga halit. Dako ang nabulig sang pagbinuligay sa mga pumuluyo nga maghakot sang tubig sa baybay agud hindi na maglapta pa ang kalayo sa iban nga pamalay. Padayon pa nga ginatumod ang ginhalinan sang kalayo.